for the good community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let
Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayo kag malipayon nga pagpamati mga inigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo sa sining bagong adlaw sa aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Aton subong ginasaulog ang handumana ni San Cornelio, Santo Papa, kag San Cipriano, Obispo. Kag ini sila nga duha mga martires. Si San Cornelio ginpili nga Santo Papa sang tuig 251, kag matapos ang duha ka tuig napatay siya nga tinapok sa isa ka lugar sa Italia. Siya ginsakdag ni San Cipriano sang iya gindampigan ang gahom sang simbahan sa pagpahauli sa mga Kristiyano nga nagkulang sa pagtuo sang sila ginpaidalom sa paghingabot. Si San Cipriano natawo sa pag-umpisa sa ika-3 nga siglo kag napatay sa Cartago, Tunisia sang ika-4 sang Setyembre tuig 258. Siya isa ka abogado kag manunudlo kag nakonberter sang hamtong na siya. Ginpili siya bilang obispo sang Cartago sang tuig 249 kag iya gintuy-tuyan ini nga simbahan sa tion sang paghingabot. Si San Cornelio kag si San Cipriano ginadumdum tungod sang ila pagka mahinuklugon bilang mga pastor nga nagapalambo sang pagtuo sa simbahan kag sang iya buluhaton na hanungod sa pagpakig-uli. Ang mga santos nga martires nagula sang ila dugo sa duta tungod kay Kristo. Gani ila na angkon ang padya nga wala sing katapusan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpadala sa amon si San Cornelio kag si San Cipriano, subong makugi nga mga pastor kag waay kahadlok nga mga martires. Paagi sa ila pagampo, itugot nga magmalig-on ang amon kalag kag pagtuo sa pagpangabudlay para sa paghiusa sang imo simbahan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 8 bersikulo 1 tubtob 3. Pagkatapos adto si Jesus nagkadto sa tagsakabanwa kag baryo sa pagwali kag sa pagpahibalo sang maayong balita sa ginharian sang Dios. Nagupod sa iya ang 12 kag pila ka mga babayi nga ginayo niya sa malain nga mga espiritu kag mga balatian. Si Maria nga ginatawag nga Magdalena nga halin sa iya gintabog ang 7 ka mga demonyo. Si Juana nga asawa ni Cusa nga manugdumalas ang panimalay ni Herodes. Si Susana kag iban pa nga nag-alagad sa ila suno sa ila masarangan. Ang aton ebanghelyo nagahatag sa aton sa maayo nga disposisyon sa pagbaton sa mga babae nga mangin kaupod ni Jesus sa pagbantala sang maayong balita kag pagpangayo. Committed sila kag matudtuod nga mga sumulunod sa aton Ginoo, paagi sa ilabalaan nga pag-alagad kay Jesus kag sa mga apostoles. Kag ini makita man naton sa aton katilingban, ang madamo nga nagaalagad sa simbahan, mga kababainhan, kag yara ang ila dedikasyon sa anuman nga mga hilikuton sang simbahan. Sa aton konteksto ila binagidiri sa aton pungsod, aton makita nga mas madamo ang babayi nga nagaalagad sa simbahan kaysa mga kalalakinan. Amo nga makarelate gid kita dayon sa aton ebanghelyo nga nabatian sa sini nga adlaw. Sa kasaysayan sa aton pagtuo, halin sa tiyempo ni Jesus hasta sa tiyempo sa mga Santo Papa, ang role sang kababainhan ginasakdag. Ginagaan balor ang contribution sa mga kababainhan, hindi lamang sa kung ano ang ila mahimo kag hindi mahimo, kung di labi sa tanan sa kung ano sila bilang isa ka babae.
Diri ginatamod sa aton simbahan ang aton role model, ang Birhen Maria, nga may dako nga bahin sa pagkatawo sa aton Ginoong Hesukristo. Ginapanginbulahan siya bangod siya iloy sa aton Ginoo. Kag sa sini nga paradigm, kita man ginahangyat nga kabigon ang mga babayi sa pagkonsiderar sang ila role sa simbahan kag sosyedad. Hindi sa kung ano ang ila mahimo o kung hindi mahimo, kung di bangod sila gintugas sang Dios bilang babahi, kag ang tanan nga mga default characters nga ginahatag sa ila sang Ginoo magamit gid sa pagbalay sang ginharian diri sa duta. Ang role sa mga kababahinan komplementary sa role nga ginahimo sa mga lalaki sa simbahan kag sa sosyedad, bangod ang kakulangan sang isa ginapun-an sang isa. Amo nga alalangay kita tanan diri sa kalibutan, bangod kada isa may unique contribution sa paghimo sang kaayuhan para sa iya isig katawo. Isa kalimbawa nga aton luyag ilatag diri amo ang paghatag sang pasidungog ni Pope Francis sa mga kababainan sa ila role sa liturgical services sa simbahan paagi sa iya apostolic letter nga gin-issue bilang Motu Proprio nga gintawag nga Spiritus Domino nga iya ginsulat sa ikanapulo sang Enero tuig 2021. Ini nga apostolic letter naghatag sang permiso sa mga kababainan sa ila role sa simbahan sa liturgical services, specifically ang mangin acolyte kag lektor sa santos nga misa. Aton hangpon nga sang una nga tiyempo, ang pagbasa sa mga balaan nga balasahon na parte ni Sir lamang sa mga kalalakinan, bangod amo ini ang ilang nga preparasyon para sa pagkapari. Sa pagligad sang panahon, ang mababayi kinalaw na nga magsaka sa altar kag magbasa sa mga balasahon sa santos nga misa. Hapang sa tiyempo lamang ni Pope Francis nga iya gin-institutionalize ang paghatag sang role sa mga qualified nga kababainhan sa pagbasa sang pulong sang Dios kag pag-serve sa altar bilang acolytes. Ini isa lamang kaehemplo sa aton simbahan sang paghatag sang balor sa contribution sang mga babayi sa aton simbahan. Madamo pagid kita nga halimbawa nga pwede masaad diri sa aton reflection apang ibilin ko na lang ina sa inyo. Mga utod kagabian, ang ebanghelyo naton sa sining adlaw nagahambal sa aton sa mga tinaga nga makalipay sa aton tagipusoon. Ang babayi kag lalaki may dako nga contribution sa pagbalay sang ginharian sang Dios diri sa duta. Hindi naton madinay nga nagakatabo gid man sa aton tunga ang superiority kag pagtulok sang manubo sa isa kag isa ilabi na gid sa kababainhan. Amo nga ang aton ebanghelyo nagapukaw man sa aton tagipusoon nga sundon si Jesus sa iya paghatag sang importansya kag balor sa mga kababainhan nga nagupod kag nagbulig sa iya public ministry. Gingaan niya sila sang honor, hindi bangod sa ila ginhimo sa ila, kundi sa ila relasyon sa iya bilang ila Ginoo. Kabay nga sa piyak sang padayon naton nga gina-eksperyensya sa sosyedad in terms of gender inequality, papangabuhi naton ang ehemplo sa aton Ginoo sa iya pagpalangga sa mga nagasunod sa iya pagpanudlo kag pagpangabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang